na amat-amat na nagapadulong sa merkado. Kamusta ang palibot? Kamusta mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Amo ina karon ang misyon sa aton patrol nga padayon nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, padulong sa mga merkado. Pahibalon tang aton tagpalamati. Kamusta ang presyo? Balita sa patrol. Upod kita kay aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action, Fred. Good morning. Subong yan, Lunes Santo, no? Sulod na gid kita. Amo na ni ang adlaw nga in observance ang Lenten season. Subong ya Action Fred nag-aamat-amat tayo sa pag-experience na gid mismo Action Fred, no? Pag-feel sining balaan nga Semana Santa. Aksyon, Alvin. Yes, sir. Kaya mo na ning tsansata nga makabulo bakasyon after Huwebes Santos ang aga, Biyernes, Sabado, Domingo kita balik. Maka-relax kita 3 kaadlaw sa sulod sang 3 kaadlaw. Talagsa lang nagkakatabo ini. Isa lang ini, tagsa katuig. Yes, Action Fred, daw excited naman kita sini. Kahit pa paano, makapauli na kita, no? Makapauli. Mangin kaupod naman ang aton siling pinalangga sa kabuhi, sa piyak sini, nga chance na Action Fred. Oh, by the way, makapauli man na Action Fred, no? Pila ka transmitter ta, at is pila ka adlaw nga makapahuway abi sa pag-andar, at tapos ini piho na Action Fred. Maka-relax kita jutay samtang gina-observe ginaton ining Semana Santa. Huwebes Santo kag Biyernes Santo Action Fred, muli ang gina-istoryahan man sa kalabanan kung bala ano ang maging epekto sini, bala may ano ang mga programa sa simbahan din mabatian sa radyo, TV kaga iban pa, no? Pero subong sini Action Fred sa piyak sining gina sa unang Lunes, no? Kung na Lunes Santo ang sa Burgos sa public market nag-amat-amat na, no, sa pagplastar. Actually ang sitwasyon diri sa bagsakan, may bagsakan diri sa pinaka main entrance na karon sa area sang Hilado, diri na ginapasulod ang mga isda, mga utan, and at the same time diri naman nagasulod Action Fred ang inibalang mga Action Fred, ining mga nagaluyag magpamalaklon sa siling kaagahon. By the way, antes diri ang sitwasyon gali, by the way, sa dalanon sang Bacolod, ang makabigta sa gihapon nga masyado katawhay sa sini nga kagahon. Only ang makitan man naton ang mga naga-drive sang tricycle pakadto sa merkado, ang iba nagapanglakaton gid lamang, pero sa piyak sini nga may ara sa gihapon kita nga check up points wala kag tuo. In fact, sa dalan sang Hilado sang Burgos ara sa gihapon, no, ang mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 2. On the part naman sang Station number 6, kung halimbawa makadto ikaw sa area naman sang sa area sang Libertad Public Market, sa gihapon ara ang mga kapulisan kaga mga barangay tanod sa idalom naman sang barangay 30 kaga sang barangay 28 naga-upda na ini sila Action Fred. Inabangod niya ginabantayan man ang dalanon sang especially sa dalan sang Labesayna. Action, Alvin. Yes, sir. Kapon naka-experience ako, nagbakal ako sang isda dira sa Burgos, bakalaba sang pila. Pero maayo man, ano? Kay antes ka makasulod sa merkado, gina-check up gid. Oh, diin ang imo nga pass. Oo. Oh, abi palantaw. May lang kung senior citizen ka, kay makasulod ka dayon. Basta, kumplito ka lang sa dokumento. Pagkatapos di may alcohol pa, damayo man Oo. Bisan paano, bisan ulo atrasado jutay, pero sulo sigurado naman. Yes, Action Fred. Kahapon, obserbahan mo na, no? Ang social distancing. Kundi mapila ikaw
may mga distansya gid man na jutay action Fred, no? Amuni ang gina-observe kahapon 1 meter distance. Amuni ang distansya sa mga dason. Kaya ginalantaw gid action Fred ng kalabanan halos tanan niya suksok face mask. Hindi ka man makasulod sa merkado kung wala ka sang face mask. And at the same time, pagsulod mo action Fred, tagaan ka pa number, no? Oo, tagaan ka number. Muna control number, pero magguwa ka, ibalik mo lang. O, ibalik lang galing. Muna ang pila ka mga sitwasyon. Pero kung ano sa sulod action Fred, daw makabing mo balay ang tagjutay-jutay lang, no? Daw kontrolado lang mo action Fred. Obserbaran mo man, kahapon, isa lang ang entrance, pero subungya daw duha na action Fred. Sa area naman sa Galo, abri naman action Fred. Ini rin ganapasulod, ining mga karne, sa area sa Galo. While sa area sa Hilado, entrance sa may east portion sa merkado sa Burgos, diri nagasulod ang iya sa mga isda, utan, kag iban pa. Ang iban diri naman nagasulod action Fred ang mga luyag magpamalaklon sa sining kaagahon. Now, diri kita action Fred, kay iti damo man pamangkot action Fred mo, nga sa piyak sini, dito sa may main entrance wala na sang ginaabri, wala na ginaabrihan, kag sa may west portion sa may CB Ramos ayon, wala man ginaabrihan ng kuton tabi kay diri pasulod na kita sa action Fred, sa area na mismo kung sa may Hilado ayon nga main entrance. Ang kuton tabi si Sir Alibuga, kilala naman si Sir Alibuga sa action Fred. Amo nang hinablos ni Raul. Diri malapit man na sa barangay ni siya isang una mo, barangay 9. Barangay 9 ni siya. Sir, live ka subong sa Action Radio with Action Fred Salanga. Sir, ano ang proseso ta magsulod at least para maathag sa ato sining mga tagpalamatiluyag magpamalaklaw subong nga kagahon nga aabi diri na kita nagalabay sa may area sang Hilado sa may east portion sang east entrance sang Burgos, sir. Burgos Public Market. Gina-maintain na namon ang pagsulod sing tao di tapos magsulod ang tao di ginatagaan namon sing kupon before sila magsulod sa Burgos, tapos ng limitado ang pagsulod sa Burgos kay kung maka-reach sila mga 50 kabilog tao nga nagabakal pundo diyan ang tao sa guwa. May magwa gani ibalik din nilang kupon, amo naman yun ang tao nga makasulod. Sabot sing ganon, 50 kagid lamang ka mga tao ang dapat makasulod sa sulod sa merkado. Oo. Ano ni siya, sir? Aning 50 ni sa isdaan lang ni? Sa babuyan? Sa kabilugan nga naga-market sa sulod. Nagabakal kung anong ila bakalaklon. Basta may limit ang kupon, di kung pila kabilog lang nga kupon ang bills yung nagabakal di. Amo lang na yung ginapa-require nga makasulod. Tapos kung makagwa na siya, ibalik din niya ang kupon. And then ang nagaulat di, amo naman na makasulod sa market. Amo ni siya gali, sir, ang naka-create man, especially sa bungaga, actually, pa problema. Pero mag-uro adlaw na, laban naman ang pila. Mag-uro adlaw na, sir, kuha na ni siya. Oo, galaba ng pila di. Anong ginay mo ta ni sir para maibitar man yung paglabas ng pila yung gasingkal ng init? Man, dari di sila tipon sa may kanupi man, di sila tipon sa kanupi di, sa tubang. Action Elvin, Yes, Action Fred. ang mga senior citizen niya okay lang. Sir, ang mga senior citizen, sir. Ati mayara man sila pasis nga para man sa ila, nga ginatag man nga lain man sa naga bakal yang normal. Kag sa senior citizen lain mayara man sila gihatag nga kuan kupon. Priority lane sila. Priority. Oo. Prioridad action Fred, no? Ang mga senior citizen nga makasulod. Sige. Pero so para sir, anong mga proseso antes ka magsulod, ano ang mga dapat himuon antes ka magsulod sa merkado? Matapak din sila na sa disinfectant mating tapos i-sprayan sila sing aton nga disinfectant. Amo pagsulod nila. Ang pagsulod nila. Oo. Di say man ni Sir Gyapon, no? Ang tanan nga mga tenants, mga nagabaligya. Di Japon. Agi sila Japon sa nga proseso. Ang nagakuan bakal ang
baligya amuman. Anong nagapanguna nga mga observations kag pwede antes ka magsulod ano ang dapat ipakita sa mga manug bakal or especially ini mga mabakalabi sa mga isda utan kag iban pa ti kinang ano mga requirements kinang lanta face mask or ano? Face mask kay kun way pero face mask hindi man sila kasulod eh. Ano Ang pa muna requirement. ang ano pa gid ang quarantine? Ang quarantine ID oh. Kinang lanta. Natulo okay may pulis na di karon nga mga naka-standby di mo. Sila nang kuan sa quarantine ano. So bali mga pulis ang nagausisa. Oo, dili karon. Mayari man. Pero so far sir sa rakita niyo sa obserbaran mo may mga nagkaladak pa naman nga Duway man ka-violate. Way mga Oo, ay. so ang tanan nga kinanglanan rekisito sa Araman o, araman. Sige. Mr. Alibuga, ano first name mo gani? Sir? Si Harvey, kuya. Harvey. Ano mo si Raul? Tiyo. Harvey, thank you ha. Action na friend. Inablos ni Raul Alibuga gali. Oo, inablos ni Raul Alibuga. Amo niya si Harvey, taga Nueve man siya action friend sang una mo. Balay niya bala sa may basketball court. Oh. Kapon Pero- kita ko das dini pato, wala ko kilala kay may face mask siya. Kapangita gani pasulod pala ko ni action friend ha. Pamungkuton ta pa-spray ta anay amaning sa may mat nga ginasiling niya disinfectant mat. And at the same time ma-spray ka sang alcohol kawapo man okay man ni sa action friend nagaamat-amat na subong sa sini nga action friend nagaamat-amat na sa pagplastar ang pila naton kini ka mga kauturan nga mga ini mga tenants bala ang manok ginaamat-amat na display ang isda ang utan una naton samputan diri action friend mga groceries mo diri ka sa main abi nga malabay ang una nimo masamputan ang mga groceries so galing kay ti sa grocery section friend sarado pa no sa sininga tinion subong ka hilapit na kita kapalapit naman kita diri sa area naman sa may isdaan kag babuyan i-check yar tama no kay ang nakitaan ko subong sini action friend ang isda daw ka jutay gid lamang no ang mga display sa subong aga kaginang ginapasulod ang kalabanan to action friend nga ginapasulod ni balang mga bangros no bangros. Kahapon nakabakal ko da dagko nga mga bukaw-bukaw ba kanamit. I-try ta kung available pa no ang mga bukaw-bukaw ari si Junior plastar pala sa sang iya sining baligya. Si anong baligya mo subong Junior? Way pa? Way pa. Si Junior kadto kita sa action pride sa iban amo na ning paglagaw ta kay nagligat to. Hapos lang pangitaon mo. Anong kinanglan mo kag sinong kinanglan mo makita ara dayon pero subong siniya kay nagaamat-amat pa lang sang pagplastar mangkuton tabi si isa diri mga bali-bali man nabi ni Bibit. Sir, ano ang mga available ta subong? Way gid bangros lang. Way na iban? Uy, ara man oh. Ano? Bangros gid lang? Oo. Ang bangros sa tagpila? 200. 200 action friend bangros gid lang mga available no sa piyak ni ano ari mga available niya kuan lagaw no si Busing boss lagaw ta subong sir tagpila subong 380 oo 380 ang aloy ta sir Yung aloy. Nay, gumaa guro. 250. Gumaa action friend available 250 no amo nang available isa na lang sir tuloy last na Tuloy, tagsin tuloy. siya nang tuloy amo nang na available subong action friend oo amo ni ang available subong no may pa super available nga iban nga mga isda sa karon bawgin timing gid nila action friend no Lunes Santo at sakto ni ta puasa man sa Sudan subong may ari diri Pagkanto sa Semana Santa, ang isda na mamahal na kay manti. Kalabanan ng iba balo ka naman, hindi sila mabakal sang karne kay nagapuasa. oh So, ang matabo nga maibwal ang presyo sa isda. ani man ari si sir may nakita nagplastar na sang iya sini nga kasag ang muning kasag nga ginapangita mo action friend at katambok regular may ara man dagko may ara gagmay no si sir pinasubong sang kasag 250 kilo 250 action friend ang kilo sa regular pa lang ni ang kampiyon ni guro duro dagko sobra 300 ay
350 ang durodag ko action na, Fred. Ay, ari pa, green shell, available subong green shell. Sir, pila? Tag 100 ang kilo. Tag 100 subong ang kilo sang green shell pakinason, no? Ang pakinason mo pa lang ni available subong, no? Wala na gid sang iban. So muling pila ka mga sitwasyon di reaction, Fred. Inalantaw naton ang area naman sang Baboyan so far. Medyo gaamat-amat pag ija plastar kay alas 5 gidya na 4:30 ginpasulod 30 minutos nga pagplastar pero hindi niyo madala dayon especially sa mga isdaan subong man ang burgo o kon ang midsection action Fred nga ligilabyan ta kagina nga nagaamat-amat pa lang abre mismo sang ila sining pwesto ang iban paglasa pa lang sa mga karne nga antes ibutang o i-display sa lamisa. So action na Fred, no? Ang pila ka mga sitwasyon diri sa area naman sa Burgos Public Market. With aksyon ninyo, Bugina, ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Mabulubudlay, maulo atrasado gawa. Kung magsulod ka, pero sigurado naman. Sunod lang kita kung ano ang ginamando sa mga ordinansa, anong ginamando sa atong gobyerno, nasyonal, provincial, kag lokal, no? Kay para bisan paano, basi pa man lang, kaluyan kita mauntat ining COVID-19, balik kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Ginapanomdom gali kamo nga ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Amo nang kinanglan naton. Mabayad pa kita, kadto lang kita da. Sa Life Extension Clinic, palantaw ta kung mahilanat ka, kung mayubok ka, kung anong ginabatyag mo. Lunes hasta Biyernes, alas 9 ang aga, tob-tob alas 3 ang takna sa hapon. Mamangkot lang kita sa management sang Life Extension Clinic o ng Webes, Biyernes, Sabado, di Gloria, sa Semana Santa kung magabukas sila. Importante na kung nagabukas sila, kay dira ka makabakal sang ila produktong halin pa sa Amerika. Kinanglanon ini sang aton lawas, mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor, makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang kanser, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3 sa Amerika. Kagkaiping nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.A. Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad.
Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Diri kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, mas testing sa mga pasyente under investigation sa Negros Occidental, Ginpatigayon. Balita Kapitolyo. Detalye sini. Upod ki Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Bilang kabahin sa expanded testing program sa gobyerno provincial sa Negros Occidental, ginapatigayon ang ginatawag nga mass testing sa mga patients under investigation kon PUIs sa COVID-19 sa Negros Occidental. Inigipatigayon sa mga frontliners halin sa Provincial Health Office kag halin man sa nagkalain-lain nga mga provincial government run hospital. Ang specimen nga makuha sa siring nga mga POIs ang gilayon nga ipadala sa mga hinsang regional o kon Iloilo Regional Testing Center. Now, ang gobyerno provincial kahapon nagpagawa man sa panibag-ong pahanomdom sa Negros aron kag Bacolodnon agud nga makabulig nga pabalo sa ila kung ano kadelikado ang ining COVID-19. Ining panibag-ong pahanomdom gin post sa Facebook page sang provincial government sang Negros Occidental nga sa diin nagapakita sang laragway sang Kapitolyo sang provincial Lagon kag may ara sang laragway man sang sining COVID-19. Mayaraman sang panawagan nga gin paagi sa ginatawag nga hashtag Let's Win This War Now. Now, ang Negros Occidental sa karon may ara sa gihapon sa isa pa lamang ka nag-positibo sa COVID-19 nga residente sa Banwa sang EB Magalona. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Kaaksyon na Marlon Hinubaya una sa balita una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Awayon taning COVID-19. Amuning kaaway gini makita. Pero bisan paano dipinsahan tang aton kaugalingon. Paano? Awayon ta siya paagi sa hindi pagpakita sa iya sa mga dalanon. Tiner kita sa puluyan. Kay kung wala siya sang sailuan, gasala-sala siya, mapatay natural death na siya. Kung wala siya latnan,
kay nanamitan ining kagaw nga ni, kung damo ang galagaw, damo ang galambiyong, gapanamit man siya, magtapik, kag maglapta ga klase balatian. So, away ini sang pumuluyo kontra kagaw. Away sa kaaway nga hindi makita. Porte nga kaaway, no? First time naka-experiensya kita nga ang kaaway naton porte kadelikado, hindi na makita, makalalaton, makamamatay pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10 na. Oy, kape-kape ka muna. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Nami ni siya. May diabetes ka, patok ka, wala kalamay. Natural sweetener lang. Sa kabataan, pwedeng-pwede gid nga aman, non-acidic, non-addictive ini nga kape. Sa mga lula it lulo, ginikanan kabataan, maayo ini kay makabulig paalerto sa atong lawas kag paminsaron, gapangapi ng bugos ga pamilya, healthy pa kamutanan. Loaded pa ni siya sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. So, kape-kape, enjoy lang sang Dr. Alfred's Green Coffee. Bakal ka mo, itigana naton sa Semana Santa, kung wala kita trabaho, ang importante, may Dr. Alfred's Green Coffee kita sa sulod sang puluyan. Mabakal ini sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cherson Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:11 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyo Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ng Pizza size nga aman. Pungkuan talakayon sa mga cabinet member, pungkuan talakayon ng DILG Secretary Eduardo Anyo ang panindugan sang tagsa-tagsa. Lakip na ang ila rekomendasyon kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang pagsinapol karong adlaw ini mangin desisyon padayunon bala ang enhanced community quarantine. May ara nga rekomendasyon dugangan 2 ka semana. May mga rekomendasyon man ang aton sini mga negosyante nga dapat tapuso na para makabawi-bawi kita kay lumagapakid ang aton ekonomiya sa pungsod. Bangod sining karon padayon nga pag-istrikto sa gobyerno para lang pakigbatuan ang COVID-19. So, pamatian ta, hulaton ta, amangin desisyon. Tagaan bala kay gayunan nga paboran, nga dugangan pagid, may extension, kay kung pamatian ta kapon si Vice President Leni Robredo, luyag niya tagaan extension, palawigon pagid. Ang pipila ka mga mamalida, may ilaman kaugalingon nga opinyon, nga dapat palawigon, posible 2 ka semana, 1 ka semana, o mas malawig pa. Ini nagadepende sa kahimtangan kung nagasaka o kung naganubo ang ginaigo sa kagaw. Diri sa aton,
Pitsa 14 man. Wala pa ka sigurado kung liwat palawigon man o kung untato na. Sa pitsa 14, depende man sa sitwasyon. Depende kung nagasaka ang biktima o kung naganubo siya. Amo ina ang aton bantayan karong adlaw. Ang pila naton ka mga kauturan, daw maano na gid nga magbalik kita sa normal. Bisan sinuman, pating mga kabataan sa sulod sang puluyan, kapanghakroy na. Luyag man maglagaw, hindi pwede. Bangod ka, delikado. Amo na nga, kooperahan tayo ni, base pa man lang, nga kung magnubo siya, madula siya, makabalik na kita sa aton normal nga pagpangabuhi. Magabukas ang mga mall, magabukas ang mga establishmento komersyal, wala na kinahanglan nga may ara pa mga quarantine pass, makabiyahe na ang aton mga dipasayro nga salakyan, libre suna na ang lagaw sa aton pumuluyo para makapakita sang ila sinikalanon kag palangitanan. Pero mintas tanto nga nagasaka pa ining ginaigo sang kagaw, amo ina karon ang aton hulaton. Desisyon, tapuson, o extension. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa Novel Coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa imedya talakayon tang pila ka mga importante nga mga bagay labi na gid ang nagakatabo man dire sa syudad sa Bacolod plus ining tagtaganay naman sa kwarta no dapat sa nasiling ko na nagligad nga semana ipadangat tagid kay Juan ang yani Juan kay Pedro para kay Pedro hindi kay ang para kay Juan isaylo pa kay Pedro para wala na sagot ano pa nga isyu nga magtuhaw diri sa probinsya kag subong man
siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:24 na, mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital.
Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyente Kauturan, ti padayo na, ginapasalamatan gid ang tanan-tanan nga bisan paano naghatag gid bulig, nagdunar sang ila sini masarangan para pakig-awayan ang COVID-19. Ang tanan-tanan nga nagakomentaryo sa social media, nagapamangkot lang kita, ano yung partisipasyon nyo? Ano yung nabulig nyo? Agad kamo komentar, agad kamo panglaslas, may ginpagwa kamo 5 sentimo sa bulsa nyo para ibulig man sa aton sinigobyerno, sa aton mga naigo sang COVID-19. May kuntani kung naga-komentaryo bla, nagapangbalbal kung may ara man sila nabulig. Di wala gid, balbal lang, komentaryo lang, wala man sang inimuan, wala man gani sang may gindunar bisan 1 sentimo. Mahuya man kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 na. Diri kita Councilor Espino, liwat nga ginaduso ang proposed healthcare ordinance sa siyudad sa Bacolod. Ang detalye sa niyo kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong ag-action of Fred, liwat nga graduso ni City Councilor Al Vector Espino sa Sangguniang Panglungsod ang proposed ordinance action Fred nga nag-establish sang primary health care sa Bacolod City. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Espino nga last week Action Fred iya pasulod sa SP sa second reading ang nasambit nga proposed ordinance pero wala ini napasar bangod may pila ka mga inputs kag suggestion ang mga miyembro sang konseho. Si Dalom Action Fred sang sini nga proposed measure ang Bacolod City ang mag-establisar sang isa ka level 1 hospital nga may 25 bed capacity kag plano ini nga patukuron sa barangay Villamonte nga nahamtang sa center o konsentro sang Bacolod City. Ginpathag na Espino Action Fred nga antes pa man nagwa ining krisis ang sa COVID-19 iya na sadto ginduso ang ini nga proposed ordinance bangod kinahanglan sang Bacolod sang hospital. Isa Action Fred sa mga tinutuyo sang sini nga proposed ordinance nga mahagan-hagan o kon ma-decongest ang Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga nagaserbe hindi lamang sa Bacolod kundi sa Bugos nga Negros Occidental kag nagapakita Action Fred sa record sa otoridad nga 60% sa mga pasyente ang residente sa Bacolod City. And hopefully by the next session matapos na siya and mapasa. What the significance of this ordinance is this will now give legal basis to the executive for us to come up with our own ang definition ng atong primary health care diri sa sining ordinansa is a level 1 hospital with 25 bed capacity. So but this is not limited to only one. Kung if we see that kinananon pagit sang dugangan tani, then it will not stop us from creating or building the same level hospital diri sa Bacolod. This will be our very own. Nabatian si City Councilor Al Vector Espino. Tapon gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Bawod ang Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon, isa sa mga ingredients ni ang mangosteen fruit extract nga puno sang antioxidant properties for healthy cell function kag pinakasikat nga vitamin D3 nga ginatawag man nga miracle vitamin hormone nga may benepisyo sa halos 17 kasaysaing cancer kag madamo pa nga health problems. Kaya basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapas yung banwa, mabugnaw na
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Gatong, no? Ara, rollback imo nga. Asod-asod ka na si mana rollback. Ay, ho. Nubo presyo sang gatong. Pero wala biyahe, wala ganansya. Ang mga driver, sansa na tani, no? Nga makabawi-bawi ba, kunin patong pitipit, ngula biyahe, dito man niya nga, dosunlog man hala, rollback ka, nga hindi kinanglanon subong kay man, wala sang mga nagabiyahe nga di pasayro nga salakyan ba, o kung tani jackpot na ba, sang
mga driver. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or
will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Diri kita Dua ka gwardiya dakop sa kapulisan matapos wala nagasunod sa social distancing, pagsoksok sang face mask kag nakuhaan pa sang siyabo sa siyudad sang San Carlos. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred, priso karon duha ka gwardiya dito sa siyudad sa San Carlos matapos ngini sila ang madakpan sang kapulisan sa area sang Indrina Street, Barangay 5 sa nasambit nga syudad. Ang mga suspitsado ginkilala nga Sanday Eduardo Sondrizo, 30 anyos, nagapuyo sa Barangay 2, Banwa sang Hinubaan. Kag isa diri mo si Ricky Nipal, 29 anyos, nagapuyo naman sa Barangay Suay, syudad sang Himamaylan. Base iya sa pag-imbestigar sang kapulisan, ining si Sondrizo kag si Nipal action Fred nagasakay ini sa motorsiklo nga ang kasanay kag wala sang social kag physical distancing. Amo to nga ginsita sila sang pulis kag wala pa gid sila nagka face mask man action na Fred. Sa padayon nila nga pagpangusisa, bauluyag pa nila kuntani nga ihaboy ang syabo nga ara sa ila. Tinadakpan sila gihapon, tiyara gidalas na karon sa custodial facility sang San Carlos City PNP. Inang balita ni Section Brian Morden report una sa balita na Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Mar. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, agadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Aber, may mga pasaway naman. Kamusta na ang na-record sa aton kapulisan? Checkpoint dire, checkpoint dito. Kamusta ang pagnubo kuno sang mga krimen daw maayong patimaan? Kaya man wala sang tao nga nagalagaw. Pero may ara pagid nga mga tiga-ulo kag salawayon. Aber,
ang aton patrol. Tikaon ka siya kung din ayon ano ang nakuha nila nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, naglubo gidya, no? Naglubo na, lumayin nga balita. 37 na lang Action of Fred ang nagkaladakpan nga nakabayular sa Enhanced Community Quarantine o kon SCQ. Dahon ta Action Fred, iulihit ang uno. Ang station number 1, anom ang nagkaladakpan. Sa station number 3, salamat, 0 na dudla guro tao sa area sang Mandalagan, sa area sang Bata. 0, no? Wala sila sa may nadakpan. Sa station number 4, 4 Action Fred naglubo ang nagkaladakpan, while sa station number 6, halin sa 15 kahapon naglubo into 9, siyam na lang ang nagkaladakpan. Sa station number 7 kahapon 17 na buhinan gid Action Fred, subong isa na lang. Na isa Ilan na lang? Isa. Bodo Mayo? Oo, Mayo. Ang station number 8, anom Action Fred. Ang nagkaladakpan sa under sa station number 8, iya sang Tangob, subong man sang Barangay Singkang Airport nga nabilong. Ang pahanukoy, Mayo Action Fred, no? Wala gid siya may nagpasaway. Sa station number 9, Unsi ang nagkaladakpan, nagsaka siya jutay kay kahapon, pila lang ni siya, siyam lang. Nadugangan duha, di karon unsi. Aksyon Alvin? Yes, sir. Ano ginang rason nga hagad sila niya siyang lambiyong man? Wala ka na ka-interview, may pilalang sila da nga nadakpan nga amo na ni nga impormasyon nga ginabalbal, wala kag tuo. Arag yapon, may tiga-ulo yapon nga galagaw. Anong rason gikuno? Tinguan ni sila Action Fred, no? Kaya nagligad to, ang iban to, mapakal to sigarilyo. Karon maka... Hindi na rason ang sigarilyo. Ya, kung wala ka sigarilyo, mas temprano kung di bakal ka, nga tabuon mo gid nga hindi pwede ka mo pagbakal. Yes, Action Fred, no? Hindi nila baklon tingob kay kadto lang to sa merkado. Kung mabakal sila kung tani, no? Bugas, kagiban pa sideline na lang ang pagpakal sang sigarilyo. Ang malayan, wala pa quarantine pass, guro? Isa pa na Action Fred, naman ang natabo sa station number 1. Ang station number 1 actually, isa lang gid ang nadakpan, Action Fred. Sa station number 1, ginpa-record pa ni siya sa kapulisan, kagkaroon, pwiso gid siya kag nagapangatubang karon sang kaso, violation sang Article 151 sang Revised Penal Code o kung ang disobedience and resistance sa Executive Order number 26 ang alkalde, amo ni ang no quarantine pass. Sos kay nagbato pa siya sa official sa barangay. Isog gali. Isog siya. Kunti ang official sa barangay, hindi naman na siya. Kunti mayara ngin siya mga tinatawag tabalang nga mga tanod, kag mayara man volunteer. Asos na kay ginsita ni siya mga 7:15 antak na kagabi sa may dalan sang Rosario Barangay 15. Diin ang suspect diri, by the way, Action Fred, kung kilala diri kay Gerald Araneta, 38 anyos, nagapuyo ni siya sa Rosario Street, Barangay 15, diri sa siyudad sa Bacolod. Ang nagpa-record kag ang nagreklamo amo si Barangay 15 Kagawad Aquiles Romulo Malata III. Now, ang natabo diri Action Fred, sudo diri kag sa aligasyon ni Malata, ginpalapitan ni siya ni Malata ining suspect nga si Araneta kag upod diri ni Kagawad Malata ang duha pagit ka mga volunteer sa Barangay 15. Ining suspect plano kuntani nila yang i-remind ining suspect Action Fred nga wala siya gasuksok face mask. Ikaduha nagwa wala sang quarantine card o kung na quarantine pass. Asusta sa bayloy nga magpati sa otoridad, especially sa Kagawad, asusta kay sinumbag niya. Sinumbag niya. Ang isa sa mga volunteer dati sa ni siya ang gindakop ni Kagawad Malata, ining si Gerald Araneta kagkaron piso sa police station number 1 kagkaron nagapangatubang sang kaso. Ang kaso sininga pagatubangon Action Fred, amali ang Republic Act 11332. Amni ang executive order abis ang agade no face mask kag disobedience and resistance sa pagdakop sa mga kapulisan o rather sang otoridad nga ang kaso sini violations of Article 151 sang Revised Penal Code. Report, balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Karatidor gali. Mabalik kami pagkatapos ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nabilin, mapangot kita sa takna alas 6. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,